Sa karon mga kapuso, ato naman balikan ang aton mga Zumba dancers dira sa Barangay Barrio Obrero, Lapu Supod kay Zen Kilantang. Zen, nagpulupabalhas ka man bala dira? Hi there mga kapuso! Live kita diri sa Barangay Barrio Obrero sa distrito sang Lapuz. And this morning mga kapuso, aton makaupod ang isa ka dance instructor o kon Zumba instructor nga si Miss Che Erecre. Hello Miss Che, good morning and welcome to GMA Regional TV Early Edition. Yes, good morning everyone. Good morning City of Iloilo. Alright Miss Che, pwede mo ma-share sa amon kung ano ka nakadugay nga naga-Zumba kag ano gid bala ang Zumba fitness? Yes. Nag-start ako Zumba is 2014 until now. And then, ang Zumba is composed by Latin dances. It's fitness and ang Zumba is namin sa aton nga health. And nakabuligid sa aton nga cardiovascular respiratory system. And especially distress. Okay, speaking of health, no, na-mention mo, ano ay hanang mga benepisyo sa ikaayong lawas natin, Miss Che, if maging daily routine na ang Zumba? Number one is makaburn kita everyday sang 800 to 1,000 calories ang aton nga fats, no? And then nagapa-build up sang aton nga heart rate, ang aton nga cardio, and especially nagapabata gid sa aton, di ba? And maga-build kita sa Zumba ang aton nga nang may mga diabetes, yes, nagapanubo sang aton nga mga diabetic, and then aton mga calories. That's why amo ng secret ni Miss Che nga young looking. Okay. May mga tips kita Miss Che sa mga momshies out there no nga gusto mag-try Zumba sa ilang mga puluyan. Yes. Every morning, pwede ka mo kasumba sa inyong nga balay. May mga YouTube kami, especially Dubai International All-Star. Pwede mo nyo ma-search sa YouTube. And pwede ka mo kasunod, maskin sa balay lang. Pero mas namin kung sasagwa ka mo kay nga, number one, makabuild ka mo camaraderie. And then, ka mo friendship sa tao. Kag happy ka mo kung damo ka mo nagasumba, di ba? Kung kisa sa balay nyo, ginatamad ikaw magsumba pag wala ka upod. Diba? Okay, thank you Miss Che. Subong naman mga kapuso, galaw-galaw na kita, no? Prepare your extra clothes, a shirt, and of course towels, kay mapabalhas kita. Let's do this!